Ikang, mangin sensitibo sa mga tao nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Dear Tito, tawagan lang ako kay Mr. Andok. Nagapanuigon sang 57 anyos. May bata na ako, kag may pangaluyag sa akong bata nga soltero. Sa panulo ko, Tito, dumaayo man ang batasan sang tao nga ini. Tugod matinahuron. Kag ginatawag na gani niya ako nga father-in-law to be. Abaw. Ang matulog dito, nag-insaran ko nga kung maglisensya sang formal,
Hindi nagapangaluyag sa bata ko. Pasugtan ko sila nga magpakasal dayon. Apang doon nagbag-ong pamatod ko ngayon Uy. sa isa sa ka adlaw, nagpalapit siya sa akon, kag nagpangabay, yang nga, maunom ko kwarta. Tingsuno sa iya, tito. Sa akon kuno siya mahulam, kay kung sa iban pa siya maghulam, may saka pa. Ginpamangkot ko siya, tito, kung ano niya ang kwarta. Siling niya, gawaro lang kuno niya ang iya sing-sing nga ginprenda sa alahasan. Uy! Ginpahulam ko siya, tito. Apang sa madaso naman nga adlaw, nagulam naman siya sa akon sang kwarta nga, ibakal sa iya kuno sapatos. Nadimat? Suno sa iya, wala na siya kuno sang hulaman pa nga iban kay ti ako man lang kunong iya kilala. Apang tito, sa kadamo na sang iya ginutangan o kung utang sa akon, wala pagin siya gani makahinambit sang kasal sang akon bata. Gani nga naglibog ang ulo ko kung bala, desidido gid siya magpakasal sa bata ko o kung hululaman lang niya ang role ko ya sa iya. Ano ba lang buhaton ko nga daw nadulaan agad ko ya sang gana? Ang tagpadala, Mr. Andok. Sabi mo, Mr. Andok, bisan ako doon nadulaan, magkublagana. Mugid. Bisan gani ako nga nagapamati, do nadulaan man. Hindi mo pa siya gani umagad, nagsagad niya sa sang panghulam? Ay doon wala man na delikadisa man. Correct. Daw gusto gani mo pakot. Gabuhaton ka lang niya nga hululaman sang kwarta. Gani, sukta siya subunggid nga adlaw, dalasaka. Sukta! Amo lang nang masiling ko sa imo. Kag-ari man ang ambahanon nga para gid sa imo. Si Filemon, namunit sa kadagatan, nakahulik, sang isda nga tambasakan. Wala ni copyright nga kanta. Mia, may maayo ako nga balita. Nagsiling si Kap nga tungod hindi kita makahiwat sang pista tungod sang COVID, mapakuntis na siya kuno pagi sa paghimo sang video. Ano na klase nga video, Ray? Daw TikTok bala. Amoy nang uso subong. Pero iniya, hindi kita magsaot, kundi makanta lang kita. Ha? Ba? Daw maayo inang naisipan ni Kap ah. Maayo ko yung nga daan magkanta. Uti, sino ang updon ta TikTok? Si Orle, si Muray, ikaw kag ako, apat kita. Daw puro gidab mo iba. Ay, mas maayo ina. Kaya ang pinakadamo view kag likes, amo ang magdaog. Sino ang aton nga leader, Uray? Ay, sino pa? Kundi si Chay Alvina.
Kagang sa pihak nga grupo. Amo ang grupo ni Choy Tagoy. Ati! Sadya naman eh! Matan, maganda ka ha? Kay may pakontest si Kap. Ano yun na, Tagoy? Abi tawgat ang mga grupo mo kay mahimo kita sa video. Tawgat to si Filimon, si Murat, kay si Pipa. Okay, Tagoy Dasiga, kay mahimo kita TikTok pagi sa kanta. Kanami nga daan sa premyo ni Kap. Isa ka sako nga bugas kag may mga dilatas pa. Okay, Tagoy Malakat na ko. Tawgon ko sila. Oh, sige. Tanawon ko lang kung madawag ang grupo ni Baricoson. Mga abnoy nga daan ang gimpili ya. Bayo lang gani, wala nila gin-interest si atan nga pitla. Kunin ako niya mga bata pa ini. Madamo iya sang malantaw sang ila sini video. Huling, ready na ang cellphone ko? Kay ma-video na kita. Ready na si Alvina? Ote, ready na ka mo, Bea? Oray, Orle, Murat? Ready na kami, Choy Albina Hindi gid ka mo magkadlaw, ha? Okay, ready, sing, Bea! Karera Bad Romance! Oray! Caught in a bad romance. Orle! Man. Muray! Caught in a bad romance. Tagoy, ari na kami. Ote, na-briefing muna na sila tanan Matan. Oo, nakabalo na sila. Sige na, handa na ka mo ha, kay iplastar ko ng cellphone ko. Ma-video kita ah. Hoy, talungon gud ninyo ang pagkanta ha. Kay kanugon bala sa premyo. Naka, iplastar kong cellphone. Okay, i-on ko ha. Standby. Ara na. Matan, ikaw ang una ha. Okay? Ready, sing! Caught in a bad romance! Ina ya.
pa. Caught in a bad romance! Hilimon! Caught in a bad romance. Murat! Caught in a bad romance. Uy, Animal ka, Murat. Aga pa gani ni hubog ka na? Wala oras hindi nahubog si Murat yan, Chitagoy. Oo. Hindi bali. Wala man na panami-nami, kundi pa style-style na iya. Kung magdaog kita, baklan ko pagid si Murat sang isa ka galon nga tuba. Huling, abi, istok ang video nila ni Tagoy. Lantawa kung damong ilang nga viewers. Hala! 542 na si Alvina! Wow! Hindi. Dumas damo ang ilahaw? I-chat kong iban nga barangay nga mag-view kag mag-like sang akon post nga TikTok ah. Kap. Subong ng katop sang imo pa-contest ang madamo sang views kag likes madaog na. Amo matuod atan. Pero daw wala gid ko na nabian sa resulta atan ah. Nga man ka pa nga. Sigurado gid ko nga maggamo naman nimo. Kap! Ote, kita mo? Wala gid sila nagpalibak. O Kap, sino nagdaog sa pa-contest mo nga TikTok? Abi, magpungko anay ka mo, Albina, Tagoy. Duha ka mo nagdaog, managtay ka mo pariho nga 999 ang viewers kag likes nyo. Ay hindi na yung mahimo, Kap. Dapat isa lang yung madaog, kag ako lang ina, Kap. Gusto ka, Kap? Kag hindi pwede nga magdaog si Baricoson, kay nga mga kulang-kulang to ang kagrupo ya. Ang ako niya kagrupo, Kap, among dapat magdaog. Deserving kami Kap magdaog, kay man, mga bata patuloy ang grupo ko, kag manami pa magkanta. Ay, abaw. Nami man! Nami paguro sa bukol mo! Amo man sa barikos mo! Buklan! Barikoson! Kung mag-amo man na kamo sina, wala na sa may nagdaog. Puli na kamo to!
Saysay. Tugtugwa. Makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang